Lalaki ginbuno patay ang kumpare sini matapos ginpatu-patuan nga nagpatay sang idos ang biktima. Samtang wala pa makilalaan nga lalaki, patay sang malapakan sa pick-up sa Mandurriao. Si Kim Salinas nakatuto. Wala na punggan sang 36 anyos nga si alias Boy, residente sa Barangay Yulo Drive, Arevalo, nga buno ng yaman lang kumpare nga si alias Ron. 45 anyos kag residente sang Negros Occidental sang Biyernes sang gabi. Bungod ginapasibangdan ini sang biktima nga nagbuno patay sa ido sini. Sunod sa sospek, hindi matuod ang pato-pato sa iya gani ginbantayan sini ang biktima kag makapila ka beses sa ginbuno sa nagkalain-lain nga bahin sang lawas. Gindeklarar nga dead on arrival ang biktima sa ospital. Pag sila kayo namangkot sa mga blang ako yung ginando sa mga idol lagi pa muno. Kain naman sa medyo na nangakig sa kamay na mersasa. Puara lang sa sanolo sa pito bla. Nagantay man hindi man tayo ungod yun. Naglabot sa 3 ka oras ang hot pursuit operation sa kapulisan antes sa dakpan ng sospek sa isa ka punong matapos makita nga nagaulhot ang ulo sini. May daan na nga kaso nga frustrated murder si alias Boy apang naareglo man sini. During that time nag-high tide gid, wala gid siya katabok. Amo to siya ang isa ka rason nga na-trap siya didto. Ato lang to siya nagahapa lang sa sa lunang kaga ulo lang yang gagwa. Kaso nga murder ang ipasaka batok sa suspetsado nga detained sa Arevalo Police Station. Samtang wasak ang nawong sa isa ka lalaki matapos nga nalapakan sang pick-up sa Diversion Road sa Mandurriao Domingo sang kaagahon. Sunod sa kapulisan, nagahigda ang biktima sa dalan rason nga wala makita sang driver sang pick-up. Gin-detain ang driver kag natala na pasakaan sang kaso sunod sa pulis. Padayon ang panawagan sa kapulisan sa mga may himata nga wala nakapauli nga base ini ang biktima. Nagahangyo sa kung sino man daw nadulaan sa himata para may makuhaan siya naton sang detalye. Kung hindi ni siya naton ma-identify dito siya gyapon sa Pasadilla sa Western Visayas Medical Center. Upod Caramel Porquia, Kim Salinas. 1 Western Visayas.